Sa number 2, pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Police Major Junji Liba ang bukas sa ginaduso nga pagpangusisa sa konseho angon sa ginaalegar korupsyon sa iyang nga talatapan. Antes pa man nagluntad ang gamo sa tungasan katapos ng bitaw kag ni Councilor Al Victor Espino may tatlo na ka mga traffic personnel nga napahalin si Police Major Junji Liba tungod man sa ginaalegar pagpangilkil. Nalagip diri ang traffic enforcer nga sadtong ginsuhulan sang mag-asawa nga nadakpan wala nagasuksok sang helmet. Ginsiling ni Liba nga pamatud ini sa seryoso niya nga kampanya kontra korupsyon amo nga bukas man siya sa ginaduso nga inquiry ni Councilor Espino agud mapadalman ang alegasyon sang korupsyon sa bitaw. Si Espino ang nagpadulong sa nagligad nga semana sa bitaw agud ipalabot kay Liba ang reklamo sa isa ka motorcycle rider nga ginalegar ginkilkilan sang empleyado sang bitaw para lang mapagwa ang iya na impound nga motor. Pero ginreklamo man ni Espino o kung si Espino sang bitaw staff nga si Abner Salvalion nga nag-alegar nga iya ginbuyayaw kag ginpahog nga patsyon. Gindugang man nanday Liba kag Salvalion nga armado sang pusil ang konsehal sang magsulong sa sulod sang PCPO compound. Well, malaway ko nga sa serbisyo, amo gina pinakainitan kong extortion, no? So never ko na way ginaton ginabala gina Tolerate. sultan. So namin na siyang at least paagi na buligan kita may imbestigahan kung if ever may aragin man rin nga umulbado nag-exist pa subong. May politika nga involved wala. I never involved sa yung politics nga ginatawag so ako trabaho for 28 years sa serbisyo ko ga-maintain sa integrity ta police ta yan no, I've been paid by